Sa number 7, isa ka commercial residential building sa may Capital Shopping Center ay nasunog kainasang aga. Napulo ka mga hinuptanan nga mga ido, nagkalamatay. May report si Nico Delfin. Nagapalangurog pang amay nga si Noel Chu samtang ginatinguhaan sa mga bumbero nga matap na ang kalayo sa 3rd floor sing ilagin na istaran nga commercial building sa Tindalo Street sa Bacolod pasadulas 11 sang aga. Pila sa iya mga himata ang ginaulu-uluhan bangod nagahilibion sang mahibaluan nga napatay sa nagluntad nga sunog ang napulo sa 12 nila ka mga hinuptanan nga ido. Ang Shih Tzu nga sanday peachy kag cotton amo lamang ang naluwas sang madasi nga ginlamon sang kalayo pating second floor sang nasunog nga building. Kaya nga Naghihinayang din sa kasi namatay ang aso eh. Sa pagpang-usisa sang Bureau of Fire Protection, nagsugod ang kalayo sa kwarto sang pamilya Chu. Electrical in nature ang ginapatian kabangdanan sang sunog. So dito na-locate sa 3rd floor na kwarto. So based on the initial damage man nga nakita ta dito, nung damo ni sila gali ito. Ginabulubanta naglabot sa 100,000 pesos ang halit nga natugas ang sunog. Antes magali ng mga bombero, nagpanugyan sila sa tagiya sang building nga ipausisa ang linya sang kuryente agod masigurado nga mapaiway ang posible pagluntad sang sunog. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.